Bangod gid lamang sa agaway sang pasahero sa isa ka terminal sa distrito sang Mandurriao, nagtapungulay ang duha ka mga driver ginpasakaan na sang kaso. Ginpasakaan na sang kaso nga alarm and scandal ang duha ka jeepney driver nga nagbaylohanay sang inumol sa terminal sang isa ka mall sa distrito sang Mandurriao pasado alas 3 ang hapon Setyembre 14. Ang mga nag-ilinaway amo Sanday alias Ramil, 42 anyos, residente sang Mandurriao, kag si alias Romulo, 50 anyos, residente sang City Proper. Lunsay may ruta nga Robinson City Proper, SM City Festive Mall Atria. Sa interview sang K5 News FM kay Police Master Sergeant Richard Ivan Lopez, ang investigator on case sang Iloilo City Police Station 10, ginpayag sini nga nauna sa pila si Ramil apang nagsalot gilayon si Romulo rason sang pagbaisay tubtob nga naglabot sa patupanay. Wala naman naglawig ang pagpukutay sang duha bangod man sa pagpatunga sa mga gwardya sang mall. Nakaangkon sang hanog sa mata si Ramil kag gasgas sa liog, samtang pilas naman sa guya kag kilay ang naangkon ni Romulo. Natukiban man mismo sang duha ka nag-ilinaway nga hindi man sila maglayo bangod nga ang utod ni Romulo suod nga abyan o kon best friend ni Ramil, samtang ang tiya naman ni Ramil ginadapo kon ginadoptar sa sulod sang 7 ka tuig si Romulo. Gintingwan pa nga malabot sang K5 News team ang mga involved nga driver apang nagpamalibad nga magpa-interview apang ila ginkumpirmar nga magabayad sila sang piyansa nga tig 3,000 pesos kag sa karon nagahinulsol na sa ila ginhimo. Yari naman ang kabahin sang pahayag ni Police Master Sergeant Ivan Lopez. Aton nga mga driver amo man sa riding public kag sa publiko man, kami sa Iloilo City Police Office kag ang kabilugan nga PNP, wala kami nagatolerar sa mga krimen nga ginatuyo kag posible nga matabo. Kay may mandato sa amon sa pamuno ni City Director Police Colonel Kim Ligada, ang City Director sa Iloilo City Police Office, nga tanan nga insidente magapile ang pulis sang kaso para matagaan sa hustisya kag hindi na magdamo pang krimen sa aton nga sosyedad. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.